Husto na lang ang magpahigad sa dalan ang lalaki nga ini matapos na disgrasya sa iyang motorsiklo. Hubog na nagamaniho ang biktima kag natumba sa Old Buswang, Kalibo, Aklan. Maayo lang kay nakaagom sa minor nga pilas sa lawas. Duha pagid nga nakainom ang naaksidente sa motorsiklo sa barangay Puo, Kalibo, Aklan. Pareho sa una, hubog man ang duha kag nagbunggo ang motorsiklo sa isa pagid ka salakyan. Gilayo na ginbulong sang nagresponde nga katapo sang Kalibo MDRRMO ang mga biktima kag gindala sa ospital. Ginabanta nga nagdangal sa 1.5 milyones pesos ang natupok sang kalayo sa puluyan sa barangay Patria, Pandan, Antique. Ginapanagiyahan ni Ilita Zunigan ni Klaus ang balay nga wala matabuan sang sunog kay dito sa Switzerland nga gatiner. Suno sa inablo sini nga nagaserve caretaker nagkumpisa ang kalayo sa ikaduha nga panalgan. Sa inisyal nga investigasyon sa Pandan Fire Station mahimo sa electrical outlet naghalin ang kalayo, ilabi na sa na-install nga Wi-Fi router. Linya sang kuryente man ang kausa sang sunog sa puluyan sa pamilya Inocencio sa barangay Roxas City, Capiz. Naglabot sa 1.2 milyones pesos ang halit sang sunog. Suno kay SFO to Marlon Garbo, nagalin ang kalayo sa ikaduha nga panalgan sang balay kag ginapatihan nga halin sa Palyado nga electric fan. Dugang pa ni Garbo nga totally burned ang second floor pero nakaluwas sa sunog ang unang nga panalgan sang puluyan. Nagdangat sa masubra 15,000 ka mga pasahero ang nagdagsa sa mga pantalan diri sa Western Visayas. Pinakadamo ini sa bugos nga pungsod suno sa Philippine Coast Guard. Nagpanguno ang Iloilo kag Aklan sa kadamuon sa mga pasahero sa pantalan sa Rehiyon. Sa record sang Philippine Coast Guard, nagdanga sa 72,000 ka mga pasahero ang nagpadulong sa mga pantalan sa bugos nga pungsod agud magkadto sa mga lugar nga luyag nila bakasyonan sini nga Disyembre.